Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malanto sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Presyo sa manok, baboy kag karinig sa lalaka pila kadlaw antes ang bagong tuig. Construction materials, karnis ang baboy kag manok ginalusok ipay dalom sa price control. Minor de edad nga nagtambag lang sa nilalisay, natiruhan. Albi Benitez kag Congressman Greg Sataya, updanay sa pagpamaskwa sa Mansilingan. Kag sa good vibes, Ido, wala maghalin sa kilid sang lungon sang pulis nga napatay. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pag-administer sang booster dose ang makaisa lang anay ka beses. Iniisandig sa rekomendasyon sang Health Technology Assessment Council o kun HTAC sunod sa City Health Office. Ginpanubuan na ang binulan nga interval para sa mga nagapabakuna para sa booster dose. Pero ginsiling ni Dr. Edwin Miraflor Jr., ang officer in charge sa City Health Office nga makaisa lang anay ka beses ang booster dose. Ginahaylo niya man ang pag-administer sang isa lang ka brand sang COVID-19 vaccine, ilabi na para sa mga wala makapabakuna kontra sa virus. Samtang sumugod sa Webes, wala anay sang vaccination sa mga malls kag pati na sa mga kabaranggayan. Magabalik ang operation sa mga vaccination centers sa Enero 3. Now, amo pa na siyang suggestion kag ang mga findings ng expert panel sa mga vaccinations, especially sa aton nga HTAC. So, one dose anay. And then, tanawon ta naman akong need ta naman for another booster shot as the days continue naman. So, it's not a second cycle nga pagpabakuna mo, mayara ka pa yung second dose nga patuno naman. So, one dose lang ang atong booster. So, hindi siya new cycle nga kung Sinovac ka nagpa-booster ka Astra or Pfizer, after pila ka days nga maliwat ka naman liwat. Isa lang anay ka injection. Sa number 9, pagbalik sang 5-day work week sa Kapitolyo Provincial ang ginatalakay na. Pero si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson lang ang magapatod kung saan ini magabalik. Kasunod sa pagsaka sadto sa kaso sa COVID-19, ginpatuman ang 4-day work week. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nagabantay man ang probinsya ilabi na sa karon nga may recorded cases na sa Omicron variant sa pungsod. Ang variant ka nag-igo man sa karon sa mga European countries na nagresulta sa pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa ilang mga lugar. Kadamaan ang nagapatuman na gani sang work from home. Luyag sa probinsya nga hindi magpadali-dali. Sa 4-day work week, tigayon man nga na-deliver ang serbisyo nga wala sang delay suno sa kay Diaz. We want to do it in a way nga prudent, no? Though okay pa man aton nga delivery of public service despite the 4-day work week. And those who have really important things to do, despite the 4-day work week, ari diya sa Kapitolyo, even on Saturdays and Sundays, especially during this time of the typhoon Odette, no? Sa number 8, 10,000 pesos nga SRI kung Service Recognition Incentive ang natala na nga iga-release sa mga empleyado sa probinsya. Ini ang gintalakay sa session sa nga sangguniang panalawigan sini nga hapon kasunod sa pag-authorize ang presidente sang release sini. Ini ang kabahin na sa 65,000 pesos nga bonus nga sang mga regular kag casual nga empleyado sang Negros Occidental. Samtang ginapaabot pa sang probinsya ang guidelines bahin sa pag-release sang 3,000 pesos nga gratuity pay para sa mga job order kag contract of service workers. Kahapon ginrelease ang food packs sa mga 1,300 ka job order kag contract of service workers. Ini ang gikan na kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kag indi gikan sa government funds suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz. Ang recommendation is 10% ang maximum increase based on the average of the price of the commodity
during the last 3 months. No, siya amo na siya aton nga rule of thumb. No? Hopefully, magwa ang aton nga resolution, no, which was approved by the council yesterday, nga ibutang ang aton nga mga price control measures. Even those ang mga prime commodities, pwede naton mabantayan ang pagsaka sa presyo nga hindi man magtama gid ka profiteering. Sa number 7, walo ka mga anay rebelde nagsuka sa otoridad sa mismo adlaw sa anibersaryo ng NPA. Nagbalik sa sabak sang gobyerno ang walo ka mga katapos sa New People's Army sa idalom sang Leonardo Panaligan Command. Ini sa ginhiwat nga seremonya sang Army sa adlaw mismo sang 53rd founding anniversary sang NPA sang Domingo. Nagsurrender sa otoridad ang walo ka mga NPA members suno sa Army matapos sila makamuklat sa mga sala nga propaganda kag kalakasan sang rebelding NPA. Ginpanawagan man sang isa sa mga nagsurrender nga leader sang Squad 1 sang samahang unit propaganda platoon ang pagsurrender sang iya nga mga upod sa kabukiran bangod amo na karon ang insakto nga tion sa pagbalik sa sabak sang gobyerno. Ginpanginbulahan naman sang Army ang pagsurrender sang walo ka mga anay rebelde kag iya man gid pahayag nga sila ang pagabuligan sa gobyerno paagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Sa number 6, menor de edad nga nagtambag lang sa Lalisay ang pilason matapos nga matiruhan. Padayon nga ginabulong karon sa ospital ang 17 anyos nga babayi matapos ini matiruhan kahapon sa Purok Bantad, Barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Sa investigasyon sa Police Station 8, matambag lang kuntani ang biktima sa inaway sang iya tiyo kag sang suspect nga si Marvin Viso sang siyang matiruhan sang sulpak matapos ini magpatunga. Gilayo naman nagpalagyo si Viso matapos ang pagpaniro. Nakuha sa crime scene ang balas ng 12-gauge shotgun. Padayon ng hot pursuit, batok sa suspect. Sa number 5, sa Banwas ang Kawayan, isa ka lalaki ang patay matapos malumos sa kanal. Patay na sa masapuan sang Domingo ang 52 anyos nga si Roger Lapus nga ginapatihan na lumos sa kanal sa barangay Poblasyon sa Banwas ang Kawayan. Sa investigasyon sa PNP, sang Sabado, ulihi nakita si Lapus nga tuman kahubog sa iya sini nga pagpauli sa ilang nga balay. Suno sa pulis, posible nakasandad ang biktima kag naghapa sa kanal. Bangod sa kahulugbon suno sa pulis, wala na madala pa sa biktima ang iyang lawas kag nalumos. Ginpaydalom naman sa post-mortem examination ang iya sini nga bangkay. Sa number 4, Albi Benitez kag Congressman Greg Gasataya ang nag-upod sa pamaskwa sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Sa Facebook post ang official account ni Bacolod City Mayoralty aspirant Albi Benitez, makita ang mga litrato nga nag-upod sila sa pagpamaskwa sa Barangay Mansilingan. Sa caption sa post, nagpasalamat si Benitez sa kay Gasataya sa pag-imbita sa iya sa pagpamaskwa sini sa Barangay Mansilingan. Si Benitez nakaputi nga polo shirt samtang naka-black naman si Gasataya. May pila pa ka mga katapos ng asenso Bacolod nga nag-upod man kay Benitez. Si Gasataya ang damlag pa ginkakas sa Grupo Progreso. Si Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga kaalyado sadto ni Gasataya sa Grupo Progreso ang nakita naman sa pila ka mga okasyon nga kaupod si Dan Atayde, isa sa mga kasumpong ni Gasataya sa pagka-kongresista. Sa number 3, City Health Office ng Bacolod ang maghulat anay sa supply sa bakuna gikan sa national government sa magbakal na sa bakuna nga pagagamiton para sa 5 to 11-year-old.
Mula paginsugdan sa Department of Health ang vaccination program para sa mga kabataan nga nagaedad 5 katuig tubtub 11 anyos. Bisan pamayara na sang emergency use authorization gikan sa Food and Drug Administration para sa paggamit sang Pfizer COVID-19 vaccines. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge sa City Health Office, mataas ang concentration sang dose sa Pfizer vaccine para sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtub 11 anyos. Bangod ginakinahanglan ang manubo nga dosage, ginalantaw man sang pamuno sa WHO ang posibilidad sa pagbakal sa nagakaigo nga supply sa bakuna para sa amo nga age gap. Pero samtang wala pa sang go signal para sa pag-administer sa bakuna para sa 5 to 11-year-old, magahulat na lamang anay ang syudad sa national government nga mag-roll out sang supply. Ang aton nga present nga preparation for the Pfizer is 30 micrograms nga mRNA sang COVID nga vaccine, no, yang active ingredient, and ang dose recommended for the 5 to 11 years old age group is 10 micrograms. So different siya. May plano na mag-purchase new na supply? We are considering that option also, but kung damo lang man supply na sa government, kanugon mas ang aton nga i-budget for that. We can ascertain the budget for that for other COVID response and vaccination activities of the city. Sa number 2, pagpaidalom sa price control sa mga prime commodities ang ginduso sang Price Monitoring Council sang probinsya. Kasunod sang pagpaidalom sa state of calamity sa Negros Occidental, ginpatuman ang price freeze sa mga basic commodities nga nagalakip sa mga balaklon kasubong sang bugas, tinapay, fresh dried kag canned fish, fresh kag processed milk, fresh vegetables, mantika, labada nga habon, uling, kandila kag iban pa. Wala nalakip sa price freeze nga ginpatuman ang prime commodities. Ehemplo sini mga fresh fruits, beef and poultry meat, construction materials, kasubong sang GI sheets, hollow blocks, semento, kag iban pa. Sa karon namutika ng pagsaka sa presyo sang GI sheets, karne sa nga baboy kag manok. Ginduso sang Price Monitoring Council ang price control sa prime commodities. Ginlakip man diri ang generator sets. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, tugutan ang 10% nga saka sa average nga presyo sa nagligad nga 3 ka bulan sang sini nga mga produkto. Ang resolution sang Price Monitoring Council nga pagalagdaan ni Governor Eugenio Jose Lacson bilang chairman ang ipadala kay Presidente Rodrigo Duterte for approval. Ang recommendation is 10% ang maximum increase based on the average of the price of the commodity during the last 3 months. Amo na siya aton nga rule of thumb. No? Hopefully, magwa ang aton resolution, no, which was approved by the council yesterday, nga ibutang ang aton nga mga price control measures. Even those ang mga prime commodities, pwede naton mabantayan ang pagsaka sa presyo nga hindi man magtama gid ka profiteering. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Presyo sang manok, baboy kag karne sang baka ang nagsaka na antes sa pagsugalaw sa bagong tuig. May report si Nico Delfin. Amat-amat na nga nagakahubsan sang supply sang manok sa Burgos Public Market. Nagalabot naman sa 200 tubtob 220 pesos ang kilo sang whole dressed chicken sa merkado. Nagsaka ini sang 20 tubtob 30 pesos ang kilo kung ikumparar sa nagligad nga simana. Suno sa mga manok baligya, kadungan sang pagsaka sang demand sa poultry products karon nga nagahilapit ang pagsugalaw sang bagong tuig, ang delay sa pag-abot sang supply epekto sang bagyo Odette. Posible masaka pa ni ba next week? Daw dira. Pero kay jutay gid manok be.
Ang ibang nga rin pasaka na ganyan guro. Nagsaka man sa 40 pesos ang kada kilo sang presyo sang baboy nga karon yara sa 260 pesos ang kilo. Ang kilo sang karne sang baka may masobra sa 30 pesos ang ginsaka nga karon tag 320 pesos na ang kilo. Bangod ginapaabot na nga sa madason nga simana magasaka apang presyo sang manok, baboy kag karne. May pila na ka mga bumalakal ang temprano pa nga nangumpra para pang medianoche. Ano ni sa ma'am? Pork belly. Pang Chicken belly. ano pang para na sa New Year na? New Year. Nagsapol na sang nagligad nga simana ang katapos ang City Price Monitoring Council agud mabantayan ang kaso sang overpricing sa mga kasubo nga produkto dungan sa pagpatuman sang price freeze sa idalom sang pagdeklarar sang state of calamity sa pila ka mga lugar sa pungsod na lakip na ang Western Visayas. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, litrato sang ido nga wala nagahalin sa haya sang pulis nga napatay sa sunog ang nangin viral. Ang istorya sa likod sang sininga litrato sa report ni Romeo Subaldo. Nakahaf masasubong ang Philippine flag sa police station sa Silay City. Sa pag-upod sa mugos ng puwersa sa Silay PNP sa kalisod sa kamatayon ni Police Corporal Jobert Jasanta. Napatay siya matapos matrap sa balay sa iyang ginikanan nga nasunog sa Talisay City sa Christmas Day. Domingo sa gabi, ginhaya siya sa Silay PNP. Kag sa sininga mga litrato nga kuha sang Silay PNP, makitaan nga pati ang ini nga ido, nagaupod man sa kalisod sang pamilya sa napatay nga pulis. Wala siya nagahalin sa kilid sang lungon ni Corporal Jasanta. Kaina, yara na siya sa idalom sa sininga salakyan, nagapasilong. Pero sa gitawag na, Ay, strong. Ayan eh. Dugay na siya ma'am? Oo, dugay na din siya. Nilig sa panggaya. Tanan niya nga mga tropa, ginanggaan niya niya. istorya sa mga staff ng Silay PNP, ginhingadlan sa nila nga si Strong, amigo niya ang tanan nga mga tropa. May playmate man siya nga isa pagid ka aspin. Yara na sila nagaista sa compound sang Silay PNP. Isa man kuno ka pulis ang nakadala diri sa iya kag ila na nga gin sa pupo. Mahilig siya magpalapit kag magpaangga sa halos tanan nga mga naga-duty sa compound. Kung ma-assign sa gate si Corporal Jasanta, dito man siya nagatiner upod sa pulis. Sunod sa iban nga mga tropa, amiguhay gid sila sa napatay nga pulis nga masami nagapakaon man sa iya. Sa bilog nga haya sang pulis sa ilang station, wala man siya nagahalin sa kilid sang lungon. Ginhaya ma'am? One day lang bala mo, one night. Sa bilog nga ano di haya, sige man sa tabi, do sa kahalin. Ara na siya. Gusto pa gid siya. Ara lang siya sa trabaho. Ang makita mo, gid nga kasubuan man sa bala. Kaya na ang tao, pwede mga termi sa Sentinel Guard mo. Sa gate, Sa gate. bantay man sa pod. Iguhay gid sila. Gani, wala na sila natingala kun nga bisan pa sunog ang lawas ang pulis. Kilala niya sa gihapon ini kag nagpakita man siya sang iya nga simpatya. But actually, ang kasubo nga nabatsag to sa Silay PNP, do at least somehow sa bisan gamay lang paagi doon nalipay sila sa nakita nilang natabo sa ido nga amo to nakikilala ya gyapon ang pulis nga napatay. Ming, kay ikaw ya dog lover, man's best friend gid yang ido no. Oh, actually, bisan mo to nga bisan sunog na ang iyaya nga bangkay, na-recognize siya sa gihapon sa ido. Katungod sa ginahimo ay man nga kaayuhan sa ido. Doon na subuan ko. Ganun good vibes. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansya kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.